Mga pusa padayon naman nga nagapalapit ang Bagyo Crising sa Luzon, gani may yara na sang wind signal sa iban nga bahin sang pungsod. Signal number 1 sa southern portion sang Batanes, Cagayan, kaupod ang Babuyan Island sa Isabela, Quirino, northeastern portion sang Nueva Vizcaya, northern portion sa Aurora, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Norte, northern portion sa Ilocos Sur, pati sa northern kag eastern portion sang Catanduanes. Sunod sa pag-asa, posible nga maglandfall ang Bagyo Crising sa mainland Cagayan buwas sa gabi ukon sa Sabado sa Kagahon. Posible man ini nga magtabok sa Apayao kag Ilocos Norte. Padayon nga pabaskugon sa Bagyo Habagat, gani mas madamong nga lugar ang makaeksperyensya sang pag-inulan. Base sa datos sa Metro Weather, dakong chance sang ulan sa Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Guimaras, kag Negros Island Region. Madamong lugar ang makaeksperyensya sa mabaskog nga pag-ulan, gani mangin alerto sa baha ukon landslide.